6 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aga. Balik diri sa pagbangalagad sa Good Morning Philippines. Kabombo! Excited na bala kamo sa pamaskwa nga igahatag sa inyo sang Bombo Radio kag Star FM. Ari na ang formal naton nga paglunsar sang makahalawat-hawat nga promo nga magapanagtag sa inyo sang milyon ka pesos nga mga papremyo nationwide. Ang 1-2 panalo promo baldeng pa premyo na may cash pa 2025. Kaupod naton subong agad diri sa Bombo Radio Iloilo sa Good Morning Philippines. Ang station manager sang Bombo Radio Iloilo, ang best provincial AM station sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa kun KBP Golden Dove Awards, ang anchor sang Zona Libre program, Bombo John Felco Talento. Mayong aga, Bombo Ayan and Bombo Gisa. Good morning, Philippines! Ari na naman kita sa panibag-o na naman nga promo sang Bombo Radio. Way untat nga promo ang ginadala sa inyo sang Bombo Radio Philippines. Subong promo, masobra 8 million pesos in total prizes nationwide. Ang aton sini nga igapanagtag sa aton nga mga kabombo. Pamaskong handog ini sang Bombo Radio kag Star FM nga magapanagtag kita sang mga cash kag mga gift packs nga pwede gid magamit para pang Noche Buena sang aton nga mga kabombo, no? Ang aton nga mga promo participants, mga kabombo naton nga nagabantay gid subong magpamati, listaha dira ano ang aton nga mga proof of purchase kag ano ang pwede ninyo nga madaugan diri sa aton sini nga promo sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Philippines. Sa mga kabombo kag ka-Star Nation naton, umpisa subong nga adlaw Oktubre 26 tubtob Disyembre 27, 2025 magpasakop sa promo sang Bombo Radio kay sa masunod nga mga sinimana magapanagtag kita sang aton sini nga mga cash prizes nga hatag sa imo sang Bombo Radio. Hindi lang ina, may mga espesyal pa nga mga papremyo nga nagahulat sa imo sa aton sini nga mga kabombo. Sa kada simana, kada adlaw, may 3 ka mga magadaog. Ari ang sarang nga madaugan sang aton sini nga mga kabombo. Ang aton sini nga 1-2 panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM magahatag sa inyo sang masunod nga mga papremyo. Sa weekly draw naton kabalo kati, may weekly draw kita kag may grand draw, no? May daily prizes, may ara kita sang grand draw nga mga prizes. Unahon ta anay diri sa aton sini nga mga kabombo matag adlaw nga papremyo, no? Diri sa aton sini nga promo kada adlaw may ara sang makabaton 3 ka mga winners. Sa 3 ka mga winners nga ina, 2 dira ang magabaton sang 1,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos man nga balor sang gift pack, no? 1,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos man nga balor sang gift pack. 2 ina. Ang ikatatlo nga winner, no? Magadaog sang ang ikatatlo nga ini amo ni siya ang ginatawag nga special draw winner. May maara ikaw mabaton nga limited edition nga radio. Bombo Radio limited edition, rechargeable ina, AM FM with LED light, no? Plus 500 pesos nga cash. Ang kanami lang sang aton sini nga radio kay man why ini iya nalansang sa isa gid lang ka istasyon, no? Buot silingon kun diin ka man ya makadto, maparuhas kada, mapakalibo kada, bit-bit mong imo nga radio kay man ti portable radio, rechargeable pa, no? Pwede ka gid nga makapamati sa Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Kalibo, or kun diri ka man sa Iloilo, gusto mo mamati sa music, pwede ka gid nga makaliso sa Star FM. So wala ka diri iya ginapunggan, wala iya ginakapon ang imo sining kalingawan kun diin mo man gusto mamati sa aton sining promo or sa aton sining radio, no? By the way, ang aton iyang cash 500 pesos. So may pamiliti ka na, no? Iban sila dire Bombo Ayan, gusto nila ya radio man lang mo. Pero tiin niya may pamiliti kapag may 500 pesos nga cash, no? Kung 1,000 pesos naman,
plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Ang gift pack nga ina, ginabugusan ina sang balde sang Orocan, 3 ka kumeya nga bihon, may 4 dira ka gold cup sardines, siksik sa laman, swak sa sarap, kag 1 ka box sang Neovi capsule, food supplement para sa aton sini nga ikaayong lawas, bombo ayan, no? Importante, ari tandaan mo gid, importante nga kun magabutan gani ang imo nga entry, may ara ikaw sang 6 ka oras agod nga mag-claim sang imo sini nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. So bisan diin ka pamahalin, bisan sa Carles Kapaguro, no? 6 ka oras kinatag sa imo, so makakuan ka pa. Bisan hinay-hinay lang, bisan trafikan ka pa diri sa syudad, may 6 hours agod nga mag-claim sang imo sini nga premyo. And dapat makaabot ikaw ha sa gintalana nga deadline, kay kun hindi magabot kita liwat sang lain na naman nga persona nga winner agod nga mag-claim sang ina nga premyo. Siyempre, ang pamangkot, paano kami mag-intra dira? Antes sina, diri kita anay sa aton sini nga papremyo, kay daw kampyon sa aton nga papremyo subong. Inaya weekly draw pa lang to ha. Sa aton or sa daily draw pa lang gali naton to ha. Sa aton nga grand draw sa maabot nga December 27, Christmas season pagyapon, no? Mas dalagko pagid nga mga premyo ang nagahulat sa imo. Sa aton nga mga regions, Luzon, Visayas, Mindanao, sa National Capital Region, may ara sang magadaog sang first prize nga 100,000 pesos cash, no? 100,000 pesos nga cash first prize ina. Sa second prize may ara sang 70,000 pesos nga cash. 70,000 pesos nga cash. Ang third prize 50,000 pesos cash. 50,000 pesos nga cash. Magluwas sina, kung wala ka pagid ginswerte dira, may 4 pagid kita ka magadaog sang consolation prize nga tag 5,000 pesos. 5,000 pesos nga cash. And, of course, sa aton nga grand prize winner, ang ginahulat-hulat sang tanan, isa ang magadaog sang 1 million pesos cash. Sapay. 1 million pesos cash. Bilang grand prize naton ina, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So sino bala nga Ilonggo or Filipino ang mangin milyonaryo? Sino bala ang makabaton sang sining dalagko nga mga premyo diri sa promo sang Bombo Radio? Again, paano ka mag-intra? Una, siyempre, pamati ka diri sa Bombo Radio, no? Pamati ka sa mga balita, drama, impormasyon, kag siyempre sa pagtutok nimo, ginalawag man dira ano ang mga proof of purchase, paano ka mag-intra, no, sa aton sini nga mga kabombo. Pisaanan mo gid ang pag-ubra sang imo sini nga mga entry, no? Again, pamati ka diri sa Bombo Radio agod nga makaangkon ka sang tsansa nga magdaog. And then, para nga maka-intra ka, siyempre pasakop ka, no? Pasakop ka kay para nga makaangkon ka sang tsansa nga magdaog sa sini nga promo. Ano ang mga proof of purchase? Kay amo ini ang importante. Ano ang mga proof of purchase nga pwede mo ipasakop diri sa aton nga promo? Una, R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon sa kada pagbakal mo sang 1,000 pesos nga balor sang alahas, isa ina ka entry, no? R. Florete
Pawn Shop and Jewelry. Mabisita mo ina sila sa ilang nagkalain-lain nga mga branches. May ara sila diri sa Guangco, sa Robinsons Haro, sa Robinsons Main, sa SM City, sa Mandurriao, and of course, dira sa may Plazuela de Iloilo. Dira ang mga branches sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Kung kinahanglan mo nga magbakal sang imo nga pangregalo para sa imo sining pinalangga sa kabuhi, basi kung gusto mo nga magregalo sang aritos, singsing, kulintas, pulseras, o kung magprenda ka kay daw ginakinahanglan gid sang extra nga kwarta, magpadulong lang sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Kay very amiable dira ang mga tao, Bombo Ayan. No? Gasulod ka pa lang, gayuhom-yuhom na ang mga nagabantay dira sa R. Florete Pawn Shop and Daubuso mo bakal mo? oo, daubuson mo bakal kung makatulog ka sa ila, no? And another naton nga proof of purchase, amo ang Dr. Wong's Germicidal Soap. Dr. Wong's Germicidal Soap. Ang Dr. Wong's Germicidal Soap, your skincare solution. Kung may mga problema ka dira sa imo sining panit, medyo hindi maayo, may katol-katolda, o kung ano nga mga balatian, updan mo ina sang Dr. Wong's Germicidal Soap sa aton sining mga kabombo. Isa ka empty sachet sang 80 grams or 136 grams sang Dr. Wong's Germicidal Soap, isa na ina ka entry. Another pagid nga proof of purchase naton, Syngenta Crop Protection. Ang Syngenta crop protection makabulig gid ini sa imo sini nga mga pananom, no? Hindi lang sa palay kundi sa mga kararuton kag iban pagid nga mga pananom. May ara ni sila sang mga pestisidyo, herbicide, insecticide, may ara man sang mga abono, no? Mga foliar nga mga fertilizer kag iban pagid nga mga produkto. So sa aton nga mga mangunguma, no? Parang mangin maayo ang produkto sa uma, gamitan sang Syngenta. Isa ka label sang any nga Syngenta brand and size. Lain-lain ning mga brands sang Syngenta crop protection, isa-isahon tayo na sa aton sini nga mga programa diri sa Bombo Radio para mabalaan sa aton nga mga tagpalasakop ano bala ang mga produkto nga pwede nila ipasakop diri sa aton sini nga promo. Kag dugang nga proof of purchase sa aton nga mga kabombo, amo ini ang Orocan. No? Orocan, maayos ang buhay mo. No? Orocan, maayos ang buhay mo. So, kung nagakinahanglan ka sang mga balde, mga plastic wares dira, no? Halin sa mga suludlan mo sang mga plato mo dira, suludlan mo sang bayo mo, or kung ano pagid nga mga kinahanglanon mo sa sulod sang balay, ari iya, amo niya ang plastic nga masaligan, Bombo Ayan. No? Ang iban nga mga plastic hindi mo masaligan, pero iniiya nga plastic nga masaligan. Isa ka product sticker, kay pagbakal mo sina may sticker ina ngalan niya Orocan, no? Isa ka product sticker o kung isa ka coupon nga may ara sang Bombo promo titles, isa ina ka entry. Kung natipon mo na inatanan, kay ti magamit mo man ina sa ibutag sa tagsa kapag pangabuhi sa matag adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi, isulod mo ina sa papel, no? Sa papel ay isulod mo sa sobre, no? Dapat legal size nga envelope, no? Sobre nga long kon aton iya nga naandan bla ang long size nga sobre, dira mo isulod ang imo sini nga proof of purchase, and then butangan mo sa ngalan, edad, address, telephone number, no? Proof of purchase, week number, kag pirmahan mo gid. Sa nag-agi naton nga mga promo kung kaisa kulang sila week number, kulang sila pirma, so hindi na ya pwede. Dapat kumplituhon mo gid kay ginatan-aw ina sa aton sini nga Food and Drug Administration representative nga nagaupod sa aton sini nga promo, agod nga magchekyar kung valid ang ina nga mga entries nga nagadalaog diri sa aton sini nga promo. Isulat sa puti nga sobre ang inyo sini nga ngalan, edad, address, telephone number, proof of purchase, week number, kag pirmahan. Sa tunga nga bahin sang sobre, isulat ang promo title, 1-2 Panalo, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. Ina dayon sarang mo na mahulog sa mga drop-box centers
kag diri mismo sa istasyon sang Bombo Radio. Sa subong, ginlunsyar naton ini formal, buwas, pwede na kumukahulog diri sa istasyon sang Bombo Radio sang inyo nga mga entries. Kag magbantay na lang kay basi kun sa masunod nga mga sinimana malawagan ikaw agod nga makakuha na ikaw sang imo sini nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio, Bombo Ayan and Bombo Gisa. So, sa aton sini nga mga kabombo, no? Mag-entra na sa aton sini nga promo. Again, ang magahulat sa imo, ang grand prize is 1 million pesos nga cash. Balik-balikan ko lang aton sini nga mga regional prizes naton. Ang first prize, Luzon, Visayas, Mindanao kag NCR is 100,000 pesos cash. Second prize, 70,000 pesos cash. Third prize, 50,000 pesos cash. Kag consolation prize nga nagalabot sa 5,000 pesos kada isa sa 4 ka winners sang consolation prize naton Bombo Ayan and Bombo Gisa. Kag kada adlaw, no, 3 ang magadaog sang dalagko nga mga premyo diri sa Bombo Radio. 2 ang magadaog sang tag 1,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Kag isa ang makabaton sa aton sini nga special draw, no, sang Bombo Radio limited edition nga Bombo Radio nga rechargeable AM/FM, no, with LED light plus 500 pesos nga cash. Kanami ni sang aton sini nga radio Bombo Ayan kay kuan gid ni kurulik taon mo gid ni kay nagakuan lang ni limited edition kag especially manufactured for Bombo Radio. Ang brand niya sini makita mo dira imbes nga brand nga ngalan Bombo Radio ang nakabutang. So iya gid ni gin manufacture gid ni para sa Bombo Radio sa aton sini nga mga kabombo. Gani mag-entra na, dugangi pa ang imo sini nga mga entries kay basi ikaw na ang magadaog ti makon mo 1,000 pesos makadugang-dugang na ina sa imo sini nga mga pangregalo or regalo nga or pang Pasko mo abi, no? Tapos may mga gift pack ka pa dira nga pwede mo nga magamit man sa pagpreparar mo. May mga bihon ka dira abi Bombo Ayan. Ti kulang na lang mga hamon mo dahi kag ano pa dira, pwede mo magamit ang mga 1,000 pesos nga cash. So tilipunan sang pamilya para sa Noche Buena, Bombo Ayan and Bombo Gisa. Kag ang nami lang diriya kay wala kita sang pili nga edad, basta makahibalo lang magsulat sa iyang perma, makahibalo lang himo sa ako galingon mga entries Bombo dyan. Oo, kag of course may ID. Oo. No, kay karon ni diton mabalaan kung siya gid man ina, no? And of course, by the way, sa imo nga pag-claim sang premyo, bla kundi may 6 hours ikaw nga mag-claim sang imo sini nga premyo, dala ka gid sang imo nga valid original IDs with picture, no? Ang pinakauli mo nga ID, ang recent mo nga ID, basi kun ang dalon mo bla senior citizen ka na pero ang ID mo iya sang gaubra ka pa or hindi gani ang ID mo sang high school ka pa or college ka pa. So dapat ang valid man nga ID ang imo nga dalon agod nga makapamatuod nga ikaw gid man ang nakadaog, ikaw gid man ang winner, kag ikaw gid man ang makabaton sang sini nga mga premyo Bombo Ayan and Bombo Gisa. Oh, may namangkot diri Bombo dyan sa aton nga Facebook Live. Ambal niya, baw ka gwapo gid kay Bombo dyan. Bombo dyan kung taga-province kami din mga drop-box centers ninyo sa probinsya. May mga drop boxes kita nga iga panagtag sa mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag ginalibot ina sa aton nga patrol agud kolektahon, no, ang aton sini nga mga entries kun before kita magpreparar for the next nga weekly draw winners naton or daily draw winners naton. Kay kada adlaw naga-anunsyar kita mo Lunes, Tubtob, Biyernes Bombo Ayan. So lawagon ta ina bantayan nyo man diri sa Bombo Radio, no, ang dugang nga mga announcement sang aton nga mga drop box centers dira sa mga kabanwahanan. Why gid niya problema nga mag-intra ang taga-province mo kay anom ka oras ang ginahatag nga tiyempo agud nga mag-claim sang imo sini nga premyo kay man kun isa ka oras lang ati kun isa ka paligo ka pa may habon ka pa gadalagan ka na Bombo Ayan. Pero ini iya anom ka oras ang ginahatag agod nga mag-claim ka sang premyo mo. Kung kilala ko na hindi na yung maligo. Oo, man importante makaano ka, maka-claim ka. Hindi pala, ako ning kausa kaya.
Damay ginapakigbato. Oo. Oo, kag importante double check gid nila Premyo Bombo dyan ang nakabutan sa ila sobre kag kun kis ako lang kanugon magabutan kag kun ma-check sang FDA representative hindi gid pwede. Again, ngalan, edad, address, week number, contact number, pirma, kag proof of purchase. Ang contact number, kung wala ka mo cellphone, kung wala man ka mo telephone, okay lang, makonsiderar ina. Pero hindi pwede nga ang isa ka tao wala pirma. Hindi pwede nga ang isa ka tao wala edad, wala address, no? Kag wala sa ginbutang nga proof of purchase sa iya sini nga sobre, agod nga maka-claim siya sang iya sini nga premyo diri sa Bombo Radio, Bombo Ayan, and Bombo Gisa. Sige, pangagda sa aton nga mga dugang nga mga kabombo ang dito ya sa area sang Capiz, pwede sila dito bombo dyan, makahulog sa Bombo Radio Rojas, sa Aklan, sa Kalibo, diri ya sa aton sa may bahin sang Guimaras kag Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo sa probinsya sang Guimaras, sa probinsya sang Iloilo, sa syudad sang Iloilo, mag-entra na, no? Sa aton sini nga promo 1-2 Panalo Promo 2025 care of DYFM Bombo Radio Iloilo Mapa Street Iloilo City, no? 1-2 Panalo Promo 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Dalagko nga mga papremyo ang nagahulat, may 1 million pesos na, may radio ka pa, may cash ka pa, may gift pack ka pa. Amo ini ang mga papremyo nga nagahulat sa aton sini nga mga kabombo. Gani, mag-entra na, dugangi ang imo sini nga mga entries kay basi ikaw na ang masunod nga magadaog diri sa aton sini nga promo sa Bombo Radio sa 1-2 Panalo 2025 Bombo Gisa and Bombo Ayan. Sige, thank you gid Bombo dyan. Madamo gid nga salamat. Expectaron nato na ang inyo sini madamo nga mga entries. May Dropbox kita diri sa studio, may Dropbox man kita diri sa probinsya sang Iloilo, and hulog kamo sang inyo nga mga entries kay base ikaw na ang swertihon diri sa aton sini nga promo. Kung hindi ka man ya pagswertihon sa daily draw, base diri kaya sa mga regional prizes naton. Pero kung hindi ka pagidya, base diri kaya sa grand draw Bombo Gisa, tsansa mo na ini nga mangin milyonaryo. So, salamat din, no, sa aton sini nga mga kabombo. Hulog kamo sang inyo nga mga entries kag base ikaw na ang masunod nga milyonaryo. Bantayan man ang dugang nga mga announcements sang winners naton diri sa Bombo Radio Iloilo. Madamo gid nga salamat. Ini si Bombo John Felco Talento, Basta Radio Bombo! Damo gid nga salamat kay Bombo John Felco Talento. So sa aton mga kabombo dira nga nagapamati kag nagalantaw diri sa Good Morning Philippines, imo ni ikaw sa mga